number 7, Bacolod City nagapanguna sa vaccination coverage accomplishment sa Western Visayas. Masobra na sa 321,665 ka mga 18 to 59 years old ang fully vaccinated sa Bacolod City. May 152.86% na ang population protection sa syudad nga nagapanguna sa Western Visayas, sandig sa records ng Department of Health. Tungod naglapaw na sa target population nga mabakunahan ang syudad, nagadutay na lamang ang nagapabakuna. Nagdesisyon ng opisyalis sa Bacolod Emergency Operations Center nga kakson ang mga vaccination sites kagintalana sa mga commercial establishments kasubong sa mga mall, terminal kag restaurant. Hatagan sang atensyon sang EOC ang pagpabaskog sa vaccination program sa kabarangayan ilabi na para sa 5 to 11-year-old kag pagpabakuna sang booster shot. Sa number 6, motorcycle rider nakabunggo sa nagapark nga truck, patay. Patay ang 32 anyos nga motorcycle rider nga si Jerome Silvestre matapos nakabunggo sa nagapark nga truck sa kilid sang dalan sa atubang sang planta sang soft drinks sa Mansilingan Murcia Road, Barangay Mansilingan, Siyudad sa Bacolod, las 11 kagabi. Papauli na kuntani kagabi sa Murcia ang biktima sang aksidente nga nabungguan sini ang pangulihi nga bahin sang truck. Sunod sa kaya Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Bacolod City Police Station 7, nagapark ang truck agud i-deliver sa isla sang Panay. Nanaog ang driver sang truck agud magpalista sa sulod sang planta para makargahan sang soft drinks kag ginpabalo na lang sang gwardya nga may nakabunggo nga motorsiklo sa iya nga truck. Temporaryo nga gindetain ang driver sang truck sa custodial facility sang Station 7 kag ginabulat ang desisyon sang pamilya sang biktima kung magapasaka sang kaso. Sa number 5, casual employee sa Bacolod City patay man sa aksidente sa kagabi. Patay ang 29 anyos nga casual employee sa syudad nga si Angeli Pasman matapos magbungguanay ang iya motor kag ang isa ka Toyota Innova sa kagabi sa intersection sang dalan Lacson kag San Sebastian. Sunod sa kay Major Ramel Sarona, hepe sa Police Station 1, nagadalagan sa dalan Lacson ang Innova, samtang sa dalan San Sebastian naman ang motor sang biktima. Sang sila ang magbungguanay sa tunga sa intersection. Dead on the spot si Pasman. Sunod sa kay Sarona, ila pa usisaon kung may CCTV sa area gud makita kung ano gid ang natabo kag kung sino ang may sala. Temporaryo man nga gidetain ang driver sang Innova. Sa number 4, call center agent patay matapos nga ginluthang samtang yara sa sulod sang iya nga auto. Padayon ang investigasyon sang PNP sa karon angon sa pagpatay sa kagabi sa isa ka call center agent sa atubang sang eskwelahan sa Barangay 31 sa Bacolod. Ang biktima ang ginkilala nga si Paul Angelo Giesto, isa ka call center agent. Sunod kay Major Leo Estopa, hepe sang Police Station 6, padulong na kuntani sa iya nga ginoobrahan si Giesto sang siya ang magpark sa kilid sang dalan. Posible may ginhulat o kung nagtambay sa makadali ang biktima sa sulod sing iya salakyan sang hinali nag-abot ang gunman sakay sa sedan kag gintiro ini sa makapila ka beses. Nakuha sa crime scene ang 4 ka basiyo sang kalibre 45 nga armas. Ginahibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pagpatay kay Giesto. May posibilidad suno kay Estopa nga kilala man sang biktima ang suspect. Sa number 3, Governor Eugenio C. Lacson nga pahanumdum sa mga kandidato nga ipatuman ang high-level campaign karon nga magasugod na ang local campaign period. Was na magasugod ang 45 days local campaign, suno sa gobernador, likawan na sa mga kandidato ang negative campaigning. Wala labot sini. Pagpanghangkat man sa mga kandidato suno sa iya nga magpatuman sa isa ka malinong kag matawhay nga kampanya kag eleksyon. Suno kay Lacson, wala dapat sang kalakasan. May 18 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental nga nalakip sa watch list areas ng COMELEC. Mahimo nga may pagbago sa listahan sa pagsunod sa kampanya suno sa COMELEC. Ginsiligman ni Lacson nga makapagusto sa kampanya ang kada kandidato pero
mas labing importante nga mabaton sang tagsa-tagsa ang anuman nga maging resulta sang maayo nga piniliay. Sa pagbuka sa local campaign, ang gobernador ang mag-upod sa aga sa misa nga sakdaguni sila Mayor Mark Goles kag sang iya partido, kag sa hapon naman sa Escalante City upod kay Mayor Melesio Yap. Let's not get violent, no? Shout as much as you want, but then again, more important is to respect the outcome of the May 9 election. You're also expecting a high-level campaign. Yes, no. As I said, no. Do not do any negative campaigning because who knows in the future you can be together. Sa number 2, board member sa Negros Oriental nga anak man sang kongresista ang nag-resign bangod sang nag-viral nga video sang iya nga pagkastigo sa isa ka security guard. Matapos mag-viral ang video sang iya pagkastigo sang isa ka gwardya sa isa ka subdivision sa Parañaque, nag-issue sang public apology kahapon si Negros Oriental ABC President, board member Kurt Matthew Teves. Ginpasapasahan sa social media sang weekend ang video kung sa diin nangakig siya sa gwardya bangod wala siya ginpasulod sa subdivision kay man wala sang sticker ang iya nga salakyan. Ini ang nagtulod kay Teves nga sumbagon kag sipaon ang gwardya. Ginpahayag ni Teves nga bisan anuman ang natabo nga pagsabtanay, wala nagakadapat nga iya ginkastigo ang gwardya. Gani siya ang nagpangayo sang pasaylo sa iya nahimo. Matapos ang public apology, ginpahayag man ni Teves nga siya magabiya sa pwesto bilang board member sang probinsya. Si Teves ang anak sang kongresista kag House Deputy Speaker nga si Arnie Teves. Mangayo gid ko ninyo og dispensa sa nahitabo nga insidente. What happened is already done. Whatever the exchange of words I was wrong to lay my hands on him. Bisan unsa pa ang rason, dili unta angay moabot sa pagdapatanay. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Banwa sang Tuboso gipapanaugan sang show cause order matapos mapaslawan sa pagpanagtag sang 6.8 billion pesos nga cash assistance para sa mga nahalitan sa bagyo nga Odette. Sunod sa kay DILG Provincial Director Roslyn Quintana, ang Tuboso lamang sa Negros Occidental ang napapanaugan sa among show cause. Sa Western Visayas, 16 ka mga LGU napapanaugan sang DILG sang show cause order bangod sang kahinay sa pag-release ng assistance sa mga apektado. Patag ni Tuboso Mayor Richard Hawoko, wala na katigayon release ang assistance ang Banwa bangod wala man siya nahatagan sa authority sang Sangguniang Bayan para maglagda sang Memorandum of Agreement para sa natungdan kuntani nga assistance. 1.8 billion pesos ang gikan sa Department of Budget and Management kag 5 million naman ang gikan sa Office of the President nga mismo sunod sa alkalde siya ang nagsulat sa presidente para maging usang bulig. Wala tigayon na pasar ang 2022 nga budget sang Tuboso kag reenacted ang budget sang Banwa. Nagpakig-angot ang DigiCast kay Vice Mayor Jesse Rex Bartolome pero as of press time, ginahulat pa ang iyang sabat. Amo na ang isabat ko nga on my end, sayangan gigani ko ako pag nagsulat sa Office of the President para madugangan anhon namon pag enter into agreement kung wala resolution from the council. Sa Good Vibes, natandog ang mga netizens sa istorya sang isa ka lola nga naga-istar sa kabukiran sa syudad sang Talisay kag sang istorya sang amay nga nagalibod sang Putulanson. Buwas hatagan sang birthday party ang lola kag hatagan naman sang bike ang amay para hindi na magpanglakaton. Yaring report ni Romeo Subaldo. Nadumduman niyo pa si Lola Encarnacion Solis, ang 72 anyos nga lola nga nag-isahanon nga nagapangabuhi sa kabukiran sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Buwas na ang iya nga 73rd birthday, kag ang Kapusan Outreach nga grupo nga ginatapuan sa mga residente man sa Talisay ang maghatag sang surprise birthday party kay Lola. Tiruig na siya nga nag-isahanon sa bukid, patay na 8 niya ka mga utod. Wala man sa kuryente sa ilang lugar. Kung may magsaka dito kag magbisita sa iya, dako ang iya nga kalipay kay may makaistorya siya nga tawo. Ako na lang. Diyos na lang bahala.
Pigaw ang imo nga pagtuot daw. Hindi ka gid makakasalbar. Ang iya birthday party diri sa may kapihan sa Lasang Hiwaton sa may sitio Tambara sa Barangay San Fernando. May mga donors nga nagpadala sang vitamins, may solar light, may cake, prutas, mga bayo kag madamo pa. Ipagwapahan man si Lola. Sugaton siya sa mga residente sa ibabaw kag tuwangan nga makapanaog, papanyagahan, kag paenjoyon antes ibalik sa ibabaw sang kabukiran, butangan man sang solar light ang iya nga balay para matagaan sang kasanag. Sang kahapon naman, ginpagwa man sa good vibes ang istorya sang 23 anyos nga amay nga nagapanglakaton sa paglibod sang Puto Lanson, kag isa man ka netizen ang natandog sa iya istorya kag magapadala sang bike para may magamit siya sa paglibod. May mga nag-order nga mga tigdamo para makabulig sa iya. Mga istorya nga nakahatag sang good vibes sa viewers kag subong viewers naman ang nagahatag sang good vibes sa ila. Barb, namin no, sila niya mga bida ta sa aton good vibes, subong sila naman nagitagaan sang good vibes sa mga netizens. Kag kanami ming no, ina ba lang magpagwa ka sa mga amo lang nga story kag may matando. Inang ang kayuhan nagalibot-libot lang sa pasa. Kabay pa magsige-sige. Kagamay itong mga balita sa Negros Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag sakto ang mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.